Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga kaksyon, i-check nato na nailakat sang panahon sa Rimat Tinion. Kumustahon naton ang LPA nga nag-tropical depression na sa Rimat Tinion kag yara na sa area of responsibility sang pungsod Pilipinas. And magluwas sila, mga kaksyon, ginabalabantayan, ginangya sining giho no, sa Sirimat Tinion. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Kon ini siya ang mangin bagyo gidman, pagangalanan ini nga si Bagyong Butchoy, ikaduhang mangin bagyo sa Pilipinas, ining mangin Butchoy, mga kaksyon. Pero kung nalang alang gidman, sige, why problem, Action Oliver? Anyway, sa nga ton sini na batyagan nga maulanon nga panahon sa halin kay na sang aga tob-tob Sirimat Tinion, ini may angot na ini sining nasambit iya nga si tropical depression, mga kaksyon. I-check ko lang karon kay hindi ko pretty sure sa ginambal ko regarding sa kay Butchoy. Nami gid kon makapalayag sini amo ang kwan mo ang Provincial Disaster Management Program Division. La 7:03 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, sa mga utod na ton drama kaksyon nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan at tropical depression Butchoy na ginman ang tawag si Action Oliver, no? Sure inaya Butchoy na ginman, mag-tropical depression Butchoy. In fact, may mga signal number 1 na nga ginapang-mention karon ng Pag-asa sa national, hindi talang galing maisa-isa gid kay kadamo, no? Pakarunan tanay karona kay way pa sang pinaka-latest sa Sirimat Tinion. Halo nga, mga utod na ton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 9 con las 7:04 na. Antes pa naman ang tanan, diri kita anay mga muyo kita. Sa gihapon, nagakabanaka kita sining COVID-19 nga padayon subong naton ginatubang kag ginapakig-awayan ining halimaw nga klase sang kagaw. Aksyon Radio Banta. Dahil napindot ko. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtulag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakito, sinay kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na. Subong adlaw yari na kita sa Webes mga kaksyon, Mayo 11, 2012 kung 2020. A day before sa pagdumdum naton sang ika-122 nga Independence Day sang pungsod Pilipinas buwas nga adlaw. Sa monitani nga mga inadlaw action Oliver kun ara kita sa normal nga situation, ang aton sini mga buluthuan, ang aton sini nga mga LGUs, kang aton sini nga mga halos kita tanan-tanan nagapreparar kun tani isa-isa ka aktibidad nga pagahimon buwas nga adlaw bangod sang Independence Day o kon kalayaan sang pungsod Pilipinas nga ika-122. O galing sining pandemic karon nga ining si COVID-19, initanan duway na masapakan. Ano? Sige lang, maka-overcome kita sa sining sitwasyon karon sang Pilipinas kag bugos man nga kalibutan. Aksyon Firing Line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dere follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero
0938225517 kag sa aton sa mga viewers dira kadto lang kamo sa comment section kag ipobutang ang inyo sining mensahe basahon tana karon tanana sa hindi ko malambutan pasensya na daan. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Onboard na Top 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Aksyon Firing Line. Nagalinagumba nga balita lokal sini nga hapon nagwa ang pila naman ka results sang swab test. Diri sa aton sa Bacolod may ara sang duha nga panibag-o nga nagpositibo kag anom o kon apat naman sa Negros Occidental. Isa-isahon ko na karon makaaksyon kay diri sa aton sa syudad sa Bacolod makaaksyon suliton ko may ara sang duha no nga nagpositibo. Kwan ko na lang ilawag ko na lang ni kay basang iban karon da magreklamo bla no kung ano ni sila nga mga personalidad mga kaaksyon ariyo ang nagpositibo diri una sa syudad sa Bacolod isa iya ka 35 anyos lalaki ini siya. Pero ara naka-home quarantine, mga kaaksyon. Ara sa Puroyan. Ang isa diri nga taga Bacolod makaaksyon, isa ka 38 anyos, lalaki man sa gihapon, kag ara sa facility o kon quarantine facility. In short, wala kita sang dapat nga kabalakan. Ang sa Negros Occidental, unahon ta ang sa area sang Sagay. Isa ka 29 anyos, lalaki ini. Taga Sagay City, Negros Occidental, ara subong sa quarantine facility. Ang isa diri 24 anyos, babaye, taga syudad sang Talisay, Negros Occidental. Wala man iyo kunyara man sa quarantine facility. Samtang makaaksyon ang isa diri taga Kawayan, 35 anyos. Ara o kon lalaki ini yara man sa quarantine facility. Kag ang ikaapat diri 40 anyos, lalaki, taga Sagay man sa gihapon, no? Nabutan diri Sagay, no? Negros Occidental, yara man sa quarantine facility. In short, ining anom tanan naka-quarantine. Wala dapat gid sang kabalak-an ang aton sini komunidad. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Amo na makaaksyon ang panibagong result sa swab test and this afternoon also nagwa man ang result nga nag-negative ang siyam tanan ka mga kaupod. If you remember, sa tong isa iya ka nurse mga kaaksyon no? Nga nag-positive from Barangay Takuling nga isa ka nagnegosyante man ini siya. Ini siya ang gin swab test before kag nag-kwan ini siya nag-positive. So ang siyam nga kaupod niya nga gin-swab test man mga kaaksyon, nag-negative ini sa ginatawag iya nga RT-PCR test result nga ginpagwa mga kaaksyon. Amo nang maing balita gid diri sa aton kon COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Firing Line. Last 7, 2 Section Radio Philippine Standard Time sa iban nga balita sa aton sa nga pagpanganagad. I-try naton karon nga makontak si Barangay Kapitan Donnie de la Vega sang Barangay Alihis. Kumustahon tanay karon kung ano giblang status? Kung ano giblang status? Kung ano giblang status ring isa ka nag-positive ining patient number 19 sa Barangay Alihis. Kaya daw ka kontrobersyal ang pag-positive ya siriyo? Kung ano ginang nagkalahinabo siya ni? May imagine nyo makaaksyon nga ang report yung nagaginawa ini subject for confirmation. Nga ini siya ang nagpauli before sang adlaw sang iya sini last day sang quarantine. Pagpuli ya pagkaaga action Oliver nagpositive siya. O ara na sa balay niya ang lain pa din nga mga report nag-inom, naglagaw, nagbasketball pa, kag nagsakay-sakay stresikat. Action Firing Line. Pero paplastar ko na karon kay Barangay Kapitan de la Vega, ayon ta siya for the benefit man sa mga tao dira sa Barangay Alihis. Kung ano giblang natabo sila dribo, kabudlay sini nga problema ngayon eh. Ang iban nga balita makaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad,
ang Barangay Felisa ho daw na sikat gid no. Kay kahapon nga daw, liwat naman nga ginpasakaan sang kaso si Barangay Kapitan Hardin, no? Sang Barangay Felisa. Kag iban pa nga mga kaupdanan sini sa sini nga barangay. Ini may angot sa gihapon sang pag-distribute sining social amelioration cash sa idalom sang social amelioration program sa gobyerno bangod sining COVID-19. Actually, ini nag-file sang kaso, ikawalo ini siya. Sa una to, 7 to sila mo. So daw, way pa to natigayon ang ining siya, nagpalagas. So, nadugang na naman. Hay na naman ang hitabo. Amo ni hambal naton bla. Basta hindi aton, hindi paghilabtan. Ina mga allegations, malang ini palang subong kiti, way paman na pamatbatan, ini sila. Pero tikon, naka-file ginman sang kaso ang Criminal Investigation and Detection Group with the mga complainants, meaning may probable cause sila nga nakit-an diri kag ti sa labton ini sa korte ni Kapitan Hardin. Action firing line. And sa ibang nga balita mga kaksyon sa aton sila nga pagpangalagad, i-check naman karon liwat si Barangay Kapitan Noli Villarosa. Sining kubo-kubo ngay niyo Action Olivero. Kaya doon nagbug at ining isyo sang kubo, ngaway nalang ni panghakwata, naging balik sa barangay tuman. Action firing line. Kon may punto sa attorney Jose Bayatan makaksyon sang City Government of Bacolod, City Legal Officer. Kiti bugado niya mo. Hindi tayo mag-question ang iya sining capacity and iya sining abilidad. No? May ara sang isabat karon si Villarosa angot sining nasambit nga isyo. Action firing line. Kita nyo itong report action day sa Lasar last night. Nga ginpalayag ni attorney Joselito Bayatan, may violation kakap sa imo sini pagpahamtang sining 5 mo kakubo da. Action firing line. Pero si Kapitan may ibalos man, may ribatal man sa Kapitan sa India. I-plastar ko na Black Action Bray para makabalo man sa attorney Bayatan nga may ideya, may ginauyatan man ko kun nga nga nagbutang ko sang kubo-kubo de. Action firing line. Ang kubo-kubo nga ginanamin naton, amo ning mga kubo dira nga yara sa sulod sang Old Airport nga ginpahamtang sa kilid sang runway dira nga ginahimo jaggingan subong nga naging kontrobersyal man ini kaya nasagi ka jogging da wala naga-observe sang social na physical distancing iban way pa mga face mask do sa tubra mga exempted di sila sa Kagaw. Action firing line. Pero balikan ko na karon maka-aksyon sa balita lokal ha kay kadamo sa nga aton gid nga balita subong nga gabi sa aton sila nga pagpangalagad. Action firing line. Ina mga patikim pa lang ina sa mga balita naton sila nga gabi. Kag sa balita karon sa City Hall iplastar tawan may de aksyon na Artay Hupon sa mga balita ya sa probinsya sang Negros Occidental are sa Germany. Kay ang travel pass kakasona umpisa Hunyo 16 suno kay Governor Lacson. Ini sadya gini kay ini mga travel pass ngini siyempre malabay diri sa Bacolod kun pa nga sitwasyon. Lacson luyag nga padayunon sa mga airlines ang sweeper flight tubtob sa Hunyo 30. Bantayan tanay karamang detalye sa election Marlon hilabiya sa mga biyaheros manaton dito. Action Brian Morden. Action firing line. La 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Antes ko magpamulya sa lokal, diri kita sa manamit-namit man nga mga balita man sa nasyonal. No? Kala niya, padaplis na kon sa balita sa nasyonal, kaluluoy man isa ka Pinay, 28 years old, taga Mandaluyong City, si Maria Huxon, isa ka Filipino crew sa Royal Caribbean ship MV Harmony of the Seas mga kaksyon, naghikog while waiting sa iya sa flight papauli diri sa Pilipinas. Way na palayag galing sa DFA kung anong iya sining ano yung problema niya kung nga naghikog ini siya, no? Ini na ikaduwa nga kaso sang paghikog mga kaksyon sang mga utod ta nga mga ato sa iban nga pungsod. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon sa nasyonal, atensyon sa tanan nga mga online sellers, no? Inabala mga negosyo Action Edmond nga paagi iya sa Facebook bla. Na display mo ng kanding mo, baka mo, bligya mo da, nga di ka na magdala sa stockyard, dira ka na lang, deal ka mo da. Kung di maging pagwa ang BIR, nga manukot sila nga, dapat ang ini nga mga negosyo nga ginapost sa social media, magbayad sang tax Action Edmond.
tanan-tanan na makita niya sa BIR. Pwerte ka na mo ang nag-ibwal sini sa pagpanukot sang BIR sa mga online nga nagabaligya sang ila sini nga mga produkto. Pero subong nga gabi, book-on ko na ang inyo sini nga pagkinumod-kumod Action Edmond. Wasakon ko ng kaugot nyo sa BIR kay nga ginklaro diri sang BIR pila sa mga online sellers naton diri nga nagabulo baligya pila gid bing inyo nga income sa isa ka tuig haw. Gamay man lang guro. So no diri sa BIR pamati kamo dira para hindi gid kamo magproblema sa negosyo nyo online. Kung ikaw ang naga-income Action Edmondia sang 250,000 up makwa kaya sang BIR para maka-tax ikaw. Pero kung ang income mo sa katuig 250,000 down, way ka man ginahambalanda nga magkuha ka sang tax nga magbayad ka buhis. Action firing line. Subaw na intindihan nyo na. Sa nagligad to, ara kinumod sang tao. So, humaligya lang ito sang computer na balo may 20,000. Maligya ka na barbecue. Kuhaan pa na sang bay. Area tax yung balig barbecue na. Muni mo na. Way ka mo abigabasa. Ang hambal sang BIR, mabayad lang buhis ang nagabaligya online kung ang income mo sa isa katuig 250,000 upwards mga kakson. Action firing line. 250,000 up nga income. Pero kung nagabaligya ka malandaya sang paa sang manok, liog sang manok, ang imo sini nga atay, itlog, nagabaligya ka ahos Bombay, wala ka balayran niya sa buhis, bisan dira ka sa online mag-display. Action firing line. Maybe siguro ang kaladula na di sa online nga negosyo para makabayad, hindi na makabayad buhis, amo ni nagabaligya sa mga subdivisions bala, mga balay sa mga subdivisions nga nagabalor sa tag 1.5 million, 2 million, 3 million. Action firing line. Amo ni silang pabayron buhis. Ginklaro na ina sang BIR. Ang nagabaligya da sang paho nga tag shin ang kilo, ang nagabaligya dira sang saging, nagabaligya sang hindi ka magproblema sang bulo BIR ini hindi naman ukot sa inyo buhis kay kagamay sang income nyo da. Action Brian Morden. Action firing line. I hope nga naintindihan nyo na ining bulo BIR kay inayawan man BIR bako lang BIR sa inyo. Ang tinutuyo sang gobyerno kung nga ang manukot ang BIR sang tax dira sa online magkaksyon para himuon nga financial assistance. Siring pandemic karon nga ginaatubang naton. Ini suno kay Socio-Economic Planning Acting Secretary nga si Cart Chua. Klaro? Kabay pa nga sigurado ko subong ga inula na ni post ng mga baligya da nga mga uling. Ang gabaligya da saging, gabaligya da sang kung ano na lang. Action firing line. Kabay pa nga naintindihan nyo. Sugirin nyo tupad balay nyo kaysa nagligan nga adlaw. Pagkakita nilang BIR manukot kuno buhi sa sulod sang sa nagabaligya online. Ang iban way nila ginpost ang baligya nila nga utan. Action firing line. Ang iban nga nagabaligya sang utan nga tag 15 pesos ang sukob, ang isa ka kandos blang 30 pesos. Way na sila naka-display online kay makit-anda sang BIR di sukton ta di. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita maka-aksyon sa national, aring sa coronavirus naton nga update sa mga gabi, mayara na sang 24,175 ang positive. May bago nga 443 as of this afternoon 4 o'clock Ang naka-recover 5,165, 270 din nagdugang. Ang nagkalamatay o galing naglabot na sa 1,036 mga kaksyon, siyam ang nagdugang diri. Action firing line. Okay, sige. Diri kita. Sa pinaka manamit man nga isyo subong nga gabi, pang nasyonal ini nga isyo mga kaksyon. Pero sigurado ko manamitan kamo sini mamati. Kaya nga involved kita tanan-tanan sini. Most likely nga aton sini nga mga ginikanan kag mga kabataan sining pagbukas sang klase sa Oktobre 24 kon na Agosto 24. Kundi daw na pahangop ta ng mga tao sa ginatawag nila nga blended kunong pagbukas sang klase, learning process abi sang DepEd o Department of Education. Modular, gadgets, online, ang TV and radio mga kaksyon nga setup. Amo ni mga metodo or mga methods abi nga gamiton sang DepEd
sa pagpaeskwela sang kabataan aton this year because of COVID-19. Kag ginpanas na to nila ang ginatawag nga face-to-face mga kaksyan. Now, sang kagabi gid lamang, pati ako mismo tingkad ang kilay kagakon nga dulunggan do, kailinit da. Action Oliver, bata mo eskwela, modular o online? Online. Oh, you should listen. Carry on. May ara na sang Action Oliver, may ara ka na sang gadgets nga ginausarta, nakabakal ka na, way pa, pamati, kay para gini sa imo, kay online gili imo. Si DepEd Secretary Leonor Briones, pamangkot kay Action Oliver, play edad ni man, mutsintaho na ne, gaugod-ugod naman sa nanay gani, no? Pero palangga ta ne. Ginpalayag ya kagabi, nga ang mga ginikanan action ini natuhoy ni sa online nga klase Action Oliver mo na ipamangkot na gid ka, no? Ginpalayag ya kagabi, nga ang mga ginikanan nga gusto ang kabataan mag-eskwela sang online, hindi kamo anay magbakal sang gadgets Action Oliver. So kanami matian, no? Fortis pagkanami pamatian. Nga ambal niya. Siya hulat kamo. Abi nyo, hindi na kamo bakal, ha? Siya hulat kamo sa advice sang DepEd. Kay ang DepEd gali Action Oliver, nagapreparar subong sang ginatawag nila nga standards sa pagbakal sang gadget. May specs nga ginapangita sila. Nga ini nga specification, amo lang gini dapat ang baklon mo Oliver, hindi kakabakal sang iban nga gadget dira nga hindi na follow ko na nung bot silingon sang DepEd. Action firing line. Imagine mo ning obra sang DepEd, no? Oh, hindi kaya pwede ka bakal sa din landa. Kay gusto nila yung nga amo ning sundon mga guidelines sa pagbakal sining gadget ngayon niyo. May specs sila nga ihatag ya. Magambal kita nga specs mga action specification kung ano ang kanamitorn sa sina iya nga gadget. Hindi ka kapag gusto da. Oh, ting ibandan sa nagligag si Mana, bata lapis kwalon online, nagbinakal na sila. Action firing line. Tingin pa makal nyo da, kung hindi ina makasulod sa guidelines ng DepEd, ipanglampos nyo na lang na. Action Brian Morden. Action firing line. Dakatingala man ko sa DepEd, ano gidyang sagin nyo yung kapurutikol sining pagbukas ng klase man? Kaya nga, anong po silingon ni Lola Briones de? Si Lola? Siya kabalo ka, kinahanglan nga ang capacity sang gadgets nga baklon mo dira magamit ang tanan nga mga functions Action Oliver kag maabsorb kung anong gusto sang DepEd. Ti what if abi karon kung way kuya nog bakal pero may ara kuya subong ya tablet nga old one siya di blang daan na bla pero pwede magamit hindi ko pwede kay eskwela bata ko kay way ni sang specification da nga gina-follow ta from the DepEd. Action firing line. Amo na kasimple bala, no? Sunod dire kay Briones, ang bot silingon naton dire, ari pagiganiyan ba niya colored, kag ini nga gadget nga ini, may ara sang mga security measures kuno, kag para prevention halin iya sa pagkawat sini, o kon pag-ibaligya. O kon ibaligya. Do ka ano no? Do ka out of context na gidyang ginahimo ni DepEd Secretary Briones na? Action Brian Morden. Action firing line. Hambal niya, hindi kamo anay magbakal ha? Basi magbinakal kamo da? Hulaton nyo anay ang guidelines ng DepEd kay may ara kita sundon sa pagbakal sang gadget. Action firing line. Di sa nagligad tong adlaw balita ko sa inyo si Vice President Leni Robredo kay wala sa Action Oliver Pundo, naghimo sa isang project nga nagabaton sang donation sa mga daan nga mga cellphones, gadget, laptop, etc. kay i-provide niya sa kabataan. Ti ano niya to? Basi daan na to. May bago nga specs gina pangita ya sa Briones, oh. Ti pangsunugon mo na Vice President ang ginapapangayo mo. Oh. Pero ang bali Briones di ko no welcome ko no ang mga gadgets nga i-donate ko no. Do ka luko-luko nga style, dinding insakto gid man. Mangita ka bago, pero ma-welcome kayo sa mga donations, ya? Basi bago mga donations, magurong gusto yan, ha? Action firing line. Hindi matago sa tarantanan, nga ang ginahimo subong sa mga online meetings, mga kaksyon, like us, diri sa Action Radio Bacolod. Why, naga-work from home kami. Para sa akon,
makit-ala ko di sa station niya, alas 4 sang hapon. Amo lang ng oras kinakadto ko di kay program ko gabi, but in the morning, gatrabaho ko yagyapon sa balay. The same sa akon mga upo diri, like Action Eric Magbanwa, Action Dale Salazar, Action Marlon Hinovea, magluwas lang kon newsroom kagidya, like Dorel, like Eden Abusoan, gan newsroom gina sila ya. Pero mga ibandi nga upod namon, wala kami gakadto sa station. And every day, naga-meeting kami yan kung ano nga mga news ang dapat nga himuon namon. Anong i-follow up, anong bago, anong fresh, ano din kami makadto, ano dapat himuon with the news direct namon. Arigin sugid ko lang sa inyo. Anong ginhimo namon dire? Naga-online meeting kami iya. Aba nang natawag siya ng Dale no nga virtual meeting nga Action Dale mo ni siya. Ti ang akon cellphone ni dandaan naman niyo. Sang sanuhanay pa ni nga anyo ni. Ti ang gamit na mo di Zoom nga application. Ti meeting man kami ginsindihanay man kami eleksyon Oliver duway man niya sang bago nga specs ng cellphone ko. Ti mangita giti sang bago kag hindi tani pabaklon ginikanan ta kay diri kita sa bago nga guidelines sa DepEd. Oh, ang cellphone ko dandaan na niyo, way naman tinong bakal bago di kiti. Ginakulang man ta mo. Oh, si may donate da bisan way lang specs sa defense, salamat. Tiga meeting man kami, way ma problema. Sindihanay man kami. Oh. Amo nang kalilibog karon now. Sino gin suppliers niyaw? Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sinong supply? Pero dali gid lang. Paano ni hangpon sa aton sining Alliance of Concerned Teachers abi Action Day labi. Try naton nga lang buton ang Act President sa Negros Occidental Gualberto Dahaw mga kaksyon kung paano nila nitrataron ang gusto matabo ni DepEd Secretary Leonor Briones mga kaksyon. Way ko nga pangaway may strakag DepEd ang aton gina-present lang naton diri ko na nung mga importante pagitanis palibot tabla nga simple kag magastuhan. Awala ng aton mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, the President of ACT sa Negros Occidental, Gualberto Dahaw, sir. Good evening. Good evening, Action Bry. Good morning, sir. Nagapalamati sa Action Radio. Sabi na sa aton mga manunod sa mga kaginikanan. Aha, nagahulas lawas ko subong sir bisan aircon ding sulod sa ngakon nga studio. Aksyon Firing Line. No, sobra-sobra na ni iya nga pag-ipit ya sa mga taong ginahubra sa aton nga Department of Education. Anyways, si Sir Bing Dahaw, isa ka maestro manunodlo ini. Pero any reaction sining luyag batabo ni Sir Ma'am Briones, sir? Siyempre, ang unag sa tanan Action Bry, ang prinsipyo sang edukasyon naton nga dapat accessible ni siya mo, no? Quality kag accessible education. Aron na sa aton constitution nga the state has the responsibility to provide, no? Accessible quality education to all. So, basic education, no? So, kung ang ideyang ang tagaan bisang sang specification ng mga laptop nga ipabakal sa ginikanan madamo nga kabataan ng ma-deprive, no? Kaya siyempre kadamo sa ginikanan nga hindi kasarang kag siyempre daw medyo magaltom ina nga klase sang proposal, no? Kaya siyempre ang ginikanan kung ano lang tani kung available sila dira lang kita masugod, no? Pero in the event na may requirements gito na sa eskwelahan, daw nag-defeat na sa purpose ng accessible quality education naton. So, dapat hindi nami sa public school naton nga mag-require sang specific idyang kalidad sa aton nga gamiton, no, nga mga laptop, no? So, para sa amon, ang una gidya sa tanan ano naton ang paghatag, no, sang edukasyon sa mga bata pasi sa aton nga makakaya man, no? Kung ihatag man nga libre sa aton gobyerno pag sa DepEd, mas mayo man kay wala man sang reklamo sa nga ginikanan Action Bry, di ba? Galing kete ang I'm sorry sir, galing palayag ya hindi kamo anay
magbakal. But silingon niya, mabakal ang ginikanan gidya seryo mo. Oo. Aha. Isa man na kung ang naminigid nga ang ginikanan sa baklon, medyo hindi kung masundal ina sa ginikanan, no? Ang nami tani nga proposal nga hindi ka mo bakal kay tagaan ka mo sang laptop na kag mga galamit to, no? Subong sa Action Dry pila na lang ka pila na gusto na sobra ng guro 2 bulan. 2 bulan. Oo, masugod ng klase. Way pamantang ni isang nagabot nga laptop palin para sa mga maestrata tani, no? Kaya basic. Kinanglanon, naging subong sa ato ng maestra, bisan magprepare pala sila sa mga modules. Sad to say bala, sir, nagbakal man ko laptop, ay man ko gatikal, no? Nagbakal ko laptop, nagligan nga si Mana, inagaway sa SM mo. Kang mga may maestrato, galilinya, tanan. Oo, pero Action Bright, kung may supplier kaya, pila ka milyon imo gusto da. Are. Ang specs nga gusto mo ibutang tani. Damo na no? Tani malikaw kita sa mga muna nga kwan kay tungod nga mga malisyoso dan mga tao sa muna nga kwan kay tungod kadam ang sang kakatabong nga korupsyon sa gobyerno tamo. Hindi dapat nga maghatag ito sa ano man nga lead bala nga makahatag sang daw ka cloudy kayo nga kwan nga panguna-una sa mga tao. Okay, pero bisan way ta nag-mention sila Sirya, ang utok subong sa mga listeners naton sigurado basahon ko di sira ang isa lang gid sira basahon ko ding isa para may idea ka lang gid. Arang isa medyo laba-laba ning kwan niya, si Ana Mandre lang, no? Siya man itok and businesses na iyang ang inyo, no? Kay kung may consideration kamo, tani ang poor students niyo, ang mga pigado ko, no, hindi nyo gid dayunon ang ginademand this year. Tani hinay-hinay kamo, anay, lalo na may mga pandemic, subong naluoy kamo dapat sa mga tao. Inaya utok, business ang ginahambal niya, meaning may idea siya, may mga supplier, ini sir. Tikay kung mag-amo na kadamo, nga baklon tayo, medyo makatipid ka dira sang kwan kung sa kwan bala magbakal ka bala sang ano man nga supply sa mga dagko mga involved medyo may kwan ka may okay na mo medyo kwan pero sa subong abing nga kwan nga kadamo bala sang ginikanan nga natulaan sang obra Action Bright nan paano na nila mabakal ang mo sina kung kwan no especially kung nagapangita kita sang quality nga mga laptops na quality man na dapat ang unod sang bulsa tamo abi mo sir nakulbaan ko sang ambal ni Briones mo kay kung maghambal ka nga mabakal kita sang kadikalidad iya nga mga gadget basi mga akig din China sa aton blaw sa pagkadado din pa tama bakal sila kung magamo na medyo ang pinakauna nga bidder sila garo Chinese naman China naman nga kan hindi siya gusto gani isang do ka chip kuno kag daw ka pigado nga kalidad so tihambal ni China kuno pigado na mo gapati kay gausar man ko gani China's balay mo mayo man Sige kay way ta kabalo sa ibang kuan ang aton concern pa lang gid nga siyempre ang kakayahan sa aton mga ginikanan na kanami gid sa aton handom para sa mga bata sino abi na namian sila nga may gadget sila nga laptop sila nga mga medyo kwalidad gid amo ginang ginahandom naton pero sa subong niya ang kapasikon ang ginikanan ng pabaklon tala medyo masundalin na no kay bago lang na pandemic kita tamo-tamo sa ginikanan sila na nga wala obra medyo hindi na mabakalabi karon sa mga bata sila no ma-deprive sila sang may sort of sila no may ma-isolate sila sa iban ma-discriminate sila I mean no amo nang ang balobla kun di sila ka bakal sang gusto sang depende di sila kay eskwela sa online makadto sila sa modular nga tani maulo online mas la tani galing kay gadget nila di ka pasar sa ginapangita sang DepEd kaluluoy sir no amo na hopefully hindi man gid kon tani hindi man gid mapili sila nga kon sa subong nga kon hindi din man ang mga teachers natin ang unahon dapat naton kay ma-prepare sila sa mga modules na kinahanglan nilang mga laptop okay siyempre ang nami man nga quality nga laptop kinahanglan nila kaya ang sa survey bala damo sa mga teachers kuno nga may laptop Action Bright pero sa tudtod ng laptop ngayon nag-igod na ko na internet mo kag mga dugay na ina kay pinangutangan pa basi nga Windows pa na sir basi Windows 98 pa na bla si Rao amo na nga mga kwan may mga kwan pa may mga gulang-gulang nagitala mga dira sa laptop
So, medyo hindi na makargahan siya ng kwan. Subong ang gina-require sa amon nga system ng kwan ng Microsoft 365. Manong bago gid subong, double bago gid ya. Oo. Yung requirements na nga kwan nga system ang OS na medyo taas man nga kwan ang Windows 10 bala na ang limit na pataas mo. Subong daw Windows ano na ta. Nakataas na kayo. Medyo kinanglan mo na gisang namin nga kwan. I-upgrade mo siya. Hopefully maintindihan na sa aton ng mga mga official bala nga ang aton ginikanon kag kung may ihatag namin kit tagaan nilang mga learners naton no ang mga teachers learners amo gid na kung gusto naton ni gusto naton nga lagson gid ang quality nga education naton okay in fact kabalo gid tayo nga hindi gid na masarangan sa mga parents nga kadama no bisan ganit sa private school guro medyo masulsundal Correct na, sa sir. mga ginikanan ay pagit sa public school naton nga iban sa aton mga laborer ang aton nga mga nga kagamay sa sweldo. Ang iban tanito mag-online naman anto sila kay may ara nag-exist pero sila nga kagamitan sila mga cellphones, may mga tablet sila although nga hindi niya. We need to improve that later kung may kakayahan na. Pero kung subong nag-start kita, we'll start kung ano-ano yung aton. Kung kay hindi kita makagulpi sila, kita bago lang kita na may pandemic. Yes, correct gina sir. Dako gini nga points gina hambal mo subong sir ano manggin sagi tagid bi ka dali sining hindi ara tabla sa ano nga country subong nga pinakapigado kita di tapos amo pa ni sitwasyon naton. Iban nga countries nga nag-start sila sa online, nagkakuan man gid sila nga layugid kayo kung online kita nga kuan hindi preparado no. Kung ang teachers abi bisan granting abi nga may mga facilities dira pero ang provider sa internet hindi ready gid sa aton magkuan. Maghatag pa sa subong no. Beyond the control na isang DepEd nga muna kuan. Ang may papel dira sa kuan naton ang national government naton ka pwede nila mga ba transaction dira nga mag-provide sa ang aton nga wifi nga libre kiti kinanglan sang mga learners natin maging part na sang budget sa education tani nga mag-provide sang libre nga wifi sa kabataan kay kuan daw essential ina sa learning na nila mo. Pasto na. Kaya mo na tani. So masubo ini nga information ano para sa mga ginikanan nga gusto man tani mag-online galing kiti way man sang kapasidad kay kasarang ibakal sang gusto sang DepEd nga ini. Namo sina. So kamo sir magamo sini sa act anong may mga manifesto kamo ginahimo or may gahimo kamo sa mga bagay abida nga ti nagapamalaman. Ang amon nga national office na mga amon nga mga issues nga kuan sila nga request na dialogue din sa DepEd. No, may araman kundi sa nga mga panahon nga mag-request kami sa ila sang dialogue, may araman nga gatubang sila, may araman kundi sa nga wala. Grabe no. Amon nga kundi sa daw ma-force naman lang bala daw siling mo daw ka ano sang Alliance of Concerned Teachers, no, kay tika ka-assertive ka sa mga kuan mo sa mga leaders ni. Siguro kuan na lang nila balang daw ka mga sapad kuno sa amon pero sa ang kuan na tutuod sina ginadipinsahan naton da permi ang mga ginikanan, mga estudyante, mga tumuluon naton kagang mga manunodlo no. Pero kung wala man kita reklamo kung kayos man lang ang kuan nila kay tananta mo man ang aton natuyo mo paayuhon ang pag-eskwela sa mga bata. Correct na. No? Sinabi ang hindi gusto sinaman. Galing kay kung isa deeper lang to sa pamagi kag ang priorities bala kung anong unahon. Yes. Video ang nami gid sila kung magpamatiay tani no. Kung pamatiay na kung nag-dialogue kita kag istoryahanay. Pero konti wala sang venue nga muna. Pero gusto ko lang klarohon ini propose pagid lamang ini ni Briones. Pero ti amon lang ang pag-propose niya do ina balang do kadamo sang hindi gid na nami ang kagdamo ang napigawan gid sini. Good sir. Medyo hopefully maka-istoryahan na sila no sa kay i-sound off ko man ito sa amon national officers nga may amon nga kwan para madala nila sa agenda nila mag-istorya sila sa National Central Office ng DepEd.
Yes, kagayoon yung guro una laptop anay sa mga teachers nato na. Mas importante Actually na ayun. Actually na propose na namon sa daw pero siyempre medyo may mga gina-regular pa siguro pero medyo nga need na sa teachers kung kay siyempre in fact ang gani ang amon bala nga sok allowance ang ginahatag sa mga teachers nato sa classroom teachers kudya nga 3,005 ang ginkuan nila nga himuon na sang central office nagmando na nga himuon nila nga daw internet connectivity allowance ang 3,500 nga ina no ginahatag ginapan o the opening of the school year no medyo kan rin pero kung magamuna nga ano ni ang 3,500 na yan hindi na yan pila lang nakabulan yan hindi na kapautapot sa bilog nga school year kamahal no? sang kaya na yan oo kay magkuhan nga daan isa kabulan sa internet na do 999 ang pinakahinay correct na ang pinakahinay na na pinakahinay na daw pila lang nakakuhan MBPS o MB UPS medyo gamay na sa kung hinay nagdako na gid ang gasto mo kay tungod na kung hinay naga-download ikaw sang kun ano nga mga memorandum alin sa kuan kag mga learning materials namon nga ginapadala sa central office ka-download ikaw nagadako mo balayaran kay kadugay nga tiyugay anay isang downloading mo kag mga kuan imbis nga pero kung dasig ang isa ka oras mo tani nga downloading kundi mahimo na lang pila ka minutos due time bayaran mo yes correct na sige mapaabot kita sinesera kung anong tikang sa inyo sa National Office ang act kag diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Salamat sir sa time. Good evening. Sige, good evening. Mayang gabi sa tananda nga mga manunod natin sa subungan. Yes, mabuhay ka sir. Sige, action ko. Action Firing Line. Si Alliance Concerned Teachers ang Negros Occidental, Sir Gualberto Dahaw mga kaksyon. Masulo sadya, ini kay mga nag-propose bla si Briones. Okay man, kay gusto yan nga mangin high-tech game lang aton nga style sa pagtudlo diri sa pungsod Pilipinas sining panahon sang COVID-19. Pero dapat lang tawon yung situation naton kung may kasarang bala kita o kung hindi mga kaksyon. Diba, no? Las 7:46 naligid lang. Kay ako, hindi ko ya IT expert mo. Hindi ko sagad sa computer, sa gadgets. So, nangita ko ya sang kabalogid sini nga maka-explicar sa aton kung ano giblang pinakamaayong application kay ginagamit sa online nga hindi mag-lag bisan pa guro no kanami sa application kay ginagamit mo daguro kong internet mo gaigod ti way mapon pulos no Action Firing Line. daw mangyapon guro na no pero kinanglan gid bala nga may mga ano sitwasyon man kinanglan gid bala nga himuon naton ini nga pabaklon ta maginikanan gid bag-o hindi ang daan kay may mga guidelines nga dapat sundon from Department of Education o kung ining daan naton okay na ni siya nga magamit naton kag mag-upload lang tada sang ginatawag naton application no kay kon iPhone ang cellphone mo pwede mo na ma-upload dira ang application sa iStore nga ginatawag kon Android ka naman niya kadto kada sa Play Store kag mag-upload ka na. Kaya nga, ako na ganing nga Zoom, ganing halin man sa Play Store, download ko man ni gani. Online sa Firing Line. Taligay bla sa konsining nga linya maka-aksyon na graduate iniya sa Bachelor of Science Computer Engineering, no? Kag kuanin siya, member ini the workshop group online. Ari sa dyan online, gini mo, eksperto gini siya, no? Ang name niya, okay, sige. Ang pangalan niya si Maymay Langid Alagaban. No? We have on the line. No? Hi, sir. Good evening. Sir, mayong gabi. Ang gabi Action Bray. Ang gabi man sa tanan na malabot sa signal ng Action Radio. Yes, so sigurado ko while discuss ko kinagayuhom ka na daw mahulog ka bas bangko. Sir, ano gamay lang gid kon nga panahon nga ayoon si mo. Ano gibla ang dapat nga himuon ta sa online? We need a new one. Mabakal ta sang gwapo-gwapo gid nga gadget or may ara lang tayo sa mga applications nga magamit diri nga hindi tayo maggastos ang tuman. Actually, Action Bray, ang sa online ang ginalantaw tagid bala ang main factor do sa online is internet ang gid mo. Internet ang gina. Ang mga gadget panigunda na lang na. Kibis kanano pa kabaskog sang gadget mo. Kanami sang gadget mo pero ang imo internet gaigod. Useless gapon. Nancy.
May bosalungon diri si Briones nga kuno mayara kuno daw sang ginatawag naton nga mga security measures nga pwede mo da i-store ang tanan nimo nga mga ginatun-an diri nga hindi madula maybe siguro sa aton nga mga gadget subong nga una abi wala ini way tada sang butangan sini ano man? Actually, depende na sa ginatawag na hindi madula ng security measures dahil naman niya personal sa iPhone. Sa iPhone, sa iPhone niya kung why ka sang iCloud, kung madulang mo cellphone, iPad mo, kagway ka iCloud account, hindi mo ginaya ma-open. Ay, okay. Unlike sa iba niya ng mga gadget, sa mga Android, di siyempre, kung expert ka daya sa mga kayo-kayo, kung mga ma-open mo gina siya. Unlike, tapos, ang mga project na nagpanghatag nila Action Garbray ng mga mga tulunan, siyempre i-save mo man na sa isa ka hard disk, isa ka USB na i-ano mo gina siya. And I-keep naman mo gina hindi magba. Oo, i-save mo gina siya. So meaning mo gina siya. Meaning i-save mo na da kag ikwaon mo gid siya sa gadget mo para hindi magloko-lokong gadget mo sa kabugat abi plakadlaw. Oh, absolutely. Action Brian mo gina siya. I-back upan mo gina siya. Iti, may mga na-experience kung na namo sina, hindi ko ginaya malikawan. Aha. So aside subong ang pinaka trending kag trend nga ginagamit subong sa mga virtual meetings, virtual or online nga mga inistoryahanay ining Zoom nga ginagamit. Aside from that, sir, may iban pagin nga pwede magamit sini nga mas mahapos para sa mga estudyante naton. Yes, so Action Brian, diba, may ginagamit. Pali makita mo man, no, mostly ang ginagamit subong even international is Zoom. Amo gini siya ang medyo sikat sa tanan. Yes. Siguro nakita mo even CNN gagamit sina. Yes, correct. Diri sa aton local ABS-CBN, GMA. May ABS pa, no? May harap galing. Yeah, oo, sa may ABS pa to. Subong siya. Sige, joke lang na. Amo sina siguro makita na stable na siya na klase software. Unlike sa iba sa mga Google, niyara minatod ang Google pero na kumbaga bila hindi pa na tested improvement sa mga amo sina na mga conversation. Like sa Zoom, kinahanglan taman na magbakal Action guys ang software. Baklon taman na. Oo, may libre siya. May libre siya, pero limited. May mga minutes na siya na may tendency na ma-tiff off. That's why na dapat ginabaklon. Imagine mo na. Subong ko lang nabatian sa imo, sir, nga hindi libre ini tanan yang gamiton tong application para sa online teaching naton. The parents gani need pagyapon ka may old one ko yung gadget ya, kinahanglan pa ko magbakal sa software sini para magamit ko siya sa online. Oo. Supposedly Action Brian, tapos hindi na siling na mabakal mo siya, okay na ina, dapat i-test pa na. Dapat kumbaga i-dry run tabala sa mga estudyante kung pila ka bilog estudyante. Si na nabatian ko na sa online schooling sa isa ka section, I think yung mga 40 ng maximum. 40. Okay. Yeah, oo. Maximum. Kung mag-40 ina, dapat i-dry run ta na, online beta testing ta para at least mabalaan ta kung anong dalagan sina sang ato na programa kagataw na ato na pag-deliver sang online schooling naton. Di ka bag 40 students abi sa isa ka set abi sang tudlo butan taguro basi duwa negro aga hapon bitag 2020 abi maginutok di sila ano man amo na nga sit up. Actually, Action Brian, depende pa na kung kitinat necessarily sa isa ka 6 hours na ang online. Kung i-divide na sa kuno kung depende na siya kung ano ang pagplastar sang teacher kasi pasubong sang ato ng mga teacher ang module kung paano nila i-divide. Supposedly August 24 ma-start na kita. Siyempre, ma-dry run pa na, ma-try and error pa ba? Yes. Dapat, amo pa ni mo na muna. So, amo sina na dapat i-testingan tagid na. So, sa imobing opinion, pananawan, Sir, lastly, sining plano sang DepEd nga online kaysa modular, duway na tayo problema mo. Nang problema sa to, maginikanan lang kung paano sila magtudlo sa kabataan nila. Pero ginisplicar ko naman nga, why mas lagi na obligar nga magtudlo gins bata nila, no, ang modular nga ini.
Dire kita sa online kaya mo ning duwa subo nga daw demand gin mo nga pwede gamiton kaya ang TV kag radio medyo malabo gini sa lato-lato ni. Action firing line. Dire kita sa online kag modular. Ang online ni sir ano man before ang August 24 if in case gin man ano nga matigayon ang pagbukas ng klase kay tigalutaw pa man isto gabang subong gyapon the president will decide panagyapon kung ano gin gusto niya matabo kay subong nag-increase yung numbers of ano mo sang positive sining COVID-19 ano. So ining online sir kung maka-August 24 kita makahingagaw pa mga teachers naton sini sa pagplastar tanan-tanan. Actually, sir, sa akong paglantaw, may isa pa ta ka almost 2 months 2 months. Yes. Pero kung with the support of our national, mahingagaw mahingagaw na sang teacher. Amo tong hambal ni Sir Dahaw na ilan ng mga teacher naton laptop. Kung maka-provide sila, mahingagaw Dahil kitinga mo nang hambal sa ato ni Secretary Briones na pinanagig ko na may specs ang ato na balaklon na mga gadget. Muna gani kalibog malang gani ulo ko action by na may specs gid abi hindi man niya ang specs ginatawag may kung ang ginatudlo mo dira video editing parte computer productions filmmaking lain naman na yan na istorya mo ng specs po siling ng mga online schooling na mga amo sini pwede naman siya sa mga middle class na na mga kaya isa pa mag-online teaching ka sir. Kung anong ginahambal sa teacher mo na i-take note mo man mo, di ba? Sa notebook mo da. Probably. So hindi ganyan magutok na sa gadget mo, Action JM mo, i-check man ko Action JM. May IT expert makabiniser mo. Tiga tango mo sa ganito, ma-take note ka mo na yun, di mo na pagipang dasok na sa cellphone mo nga maginutok na kag binuang na siya plak adlaw sa kagutok abe no. Amo gina siya kay siyempre sundon mo man na backup ang imo na ginapang take note da kag mga panghatag sa imo sa mga module da kay di ka na mapaktan ang gadget si gadget is gadget niya siyempre base may tendency na makurap maguba wag down amo na siya na dapat natin backupan amo na ang the main gidaya dira sa ato na online schooling is the internet. The internet. Useless na yung mga specs nga ini. Why ginigali Oo, ang siguro ginataguro ni ang bossing ganon siguro ni Secretary Briones ang specs ang internet ang ginamin niya. Gadget ang ginamin niya kay may store kada kuno yang ang kapasidad ko nang dapat i-absorb dira kuno pa nga mga functions sa gamiton dira sa sulod sang bago nga specs nga ginamuno yan So in the internet. Amo na ganyan barko silingko nang nilo sa aton filmmaking ang landan gid na ang specs na kadako-dako. Kasi gusto yung mag-theater tanan kabataan blap-blak adlaw-adlaw. Kiti ni kung filmmaking ka need mo gid high specs to di landan mo gid dasi ki mga effect dira. Yes, may mga Adobe kada abi, no? Effect mga plugins po na mga effect need mo gid na. Unlike sa mga subong sa mga ato niya na sa online siyempre may mga simple materials kaya na ipakita mo sa estudyante is working gina Yes, sige. Okay gina siya. Kasi internet lang gina. Ang kilanano natin. Sige. At least may idea kami tonight regarding sini ginkontra way man tayo singa kontra nag-explicar man lang tatakon ano gid ba importante mga specs ngayon kag bago nga gadget abi. Way natadaan obra. Why na obrang ginikanan ta, 2 ka bulan nga nag-down kita. Tapos mabakal patas ang amuni, ay sus ko naman dog sararamo, inig sararamihay taton niya. Action firing line. Di ba sir Maymay, no? Yes sir, amo gina Action Bray ang ginano naton. So ang imo nga online seller da nga itlog kag iban pa di maproblema kay why na sang taxa kay Pero income kada gro 250,000 ba taas way man? Ayun. Kung manamay tani ko mag-amo sina madalagan ng buluntad na lang gid ko tumakat sa DR kag ma-file. Kabay pa na intindihan nila kagina. Salamat gid sir. Good evening. Mabuhay ka sir. Salamat gid may gabi mo sinyo sir. Yes sir. Action Brian Morgan. Action firing line. Sir Maymay graduate ato BS Computer Engineering mga kaksyon. Kag subong niya member gini siya sang the workshop group online. So hindi niya sini nga trabaho ti online gid siya kaya mo ito pinamangkot ginato niya kung ano inambal niya internet yang pabakuron ta hindi yang kalidad sang cellphone ta. Action firing line. O rin yung quality sang mga gadgets naton na amo na yung bot silingon ti inis lang di mo na masigugiran kay halin nagumpisa ni sang first year college sila sa nag-graduate ni sa subong nga
Tino na ni sila, puro na ni computer at tubang nila. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang amo na IT expert sa Duwak Bilog na din si JM kag si Sir El Reo. Balaan nila tanan-tanan ni tingis lang nagayuho manis lang sa mga napangwakal ni Briones. Tinano man daw naglayo na ng istoryahon doon din na magkrama. La City 58 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik natin mga ka-aksyon, try natin nga lang buton si Barangay Kapitan sang Barangay Alihis Karandugidugay. No? Si Kapitan Donnie de la Vega. Gusto lang natin klarohon, gid nga ang taga Barangay Alihis Subong, ilabi na gito mga katupad balay sining positive dira na problema mani kuno no giblang nahimo sini. Sino balang gatod sina diri nga pinagwa ini siya nga wala pagali ang pinaka last day sa iya sini nga quarantine period. Oh, isi kapitan karon manugid gini sa aton kuno ginagkalinabo. Ang balasulon diri hindi ang barangay. Ang balasulon diri kun sino ang nagpahanugot sa iya gikan sa aton sini nga mga otoridad. Aksyon Firing Line. Why kita di basulon yung barangay ba to? May kibots la gani ara na sila barangay. Tinokarog positive rin sila sa lamang barangay Alihis ano himuon nila. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time las 8:11 na. Ginaendorso man naton sa inyo mga ka-aksyon ang Zanton Plus Herbal Capsule puno inisang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Ginapakopos niya ang mga gahulubang nga parte sa imodra nga lawas. Kagining Zanton Plus Herbal Capsule napamatud-anan ni sa siyentipiko nga makabulig pakupos sa mga arthritis dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Gani, sa aton nga mga utod dira para sigurado kita, labi na gid sa inyo mga nagabukol-bukol dira, magamit na sang Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa mga utod na aton nga naga-monitor na sa sini nga mga tiniyon. Si Obi Juan Camote arawa. Habal niya si Mama Colinda and Tatay Doro pamati gid subong. Si Madam Edith Jose naman niya. Good evening, Action Brian, watching Makati City. Action Brian, paliyog tamyaw sa bana ko sa Barangay Ilupez, Silay City. Salamat, kid. Araman si Piper Parsley. Good evening, Action Brian. Paano kung may ara lugar nga brown out ang iban ya why brown out? Isa pa na, brown out bisa bata. Ang iya ka estudyante nga sa piyakto sa Estefania, iya may suga, ti sila lang to maklase. Ang lain na Nexon Oliver, kung magambal naman si Briones lang nga, bakal kamo generator. Preparar sa brownout. Ay, hindi lang generator, solar. No? Solar naman, kay para bato-brato lang gamay. No? Action Firing Line. Ay, sus ko. Si Juvie Munares naman nag-monitor. Jesse Hinobata Raman. Si Inday Blaza nag-monitor man. Noel Alisahe Raman. Action Bri, greet landa anak ko na si Christine Joy Alisahi. Happy birthday. Salamat. Si Madam Amy Esmeralda Dolido naman, monitor. Shirley Mandati Araman. Action Bri, para sa akon, pahuway lang dyan ay ang bata ko. Kay ang pag-school, ya makahulat ina at tubangon tabala ini danay ang krisis subong. Halos gani tanan nga makalampuwas ang gutom ang mga PG school paahay. At sige. Salamat sa mga opiniones niyo. No? Alas 8:13 na. Action Brian Morden. Action Firing Line. Try ko nga lang boto na si Barangay Kapitan Donnie De La Vega mag-aksyon. May, sige ari sa akon, gili na lipat ko gina maghatag. No?
May ko na lista dira kay Walga program kita na nawag sa aton diri no. Kabalo ka nangin controversial ining pasyente ining COVID-19 no. Dira sa area sang Barangay Alihis mga kaksyon. Kahapon sang gumawa ining result niya nga nag-positive inis lagali. Halin inisla dito sa Metro Manila upod sa sining pamilya. So a day before sang pinaka last day sang iya sining period sang quarantine, nagpuli siya na upod sa pamilya. Pero tikay na sa nga na interview na action artay hupon si Councilor Renisito Novero, ginpalayag sini nga nagpirma sila sang nagkonforme sila or may agreement nga ti mapauli sila kiti uyawan sila kahulat ka result. Ti pinasugtan nga magpauli no, pinasugtan nga magpauli. Susnan naman imo yang nga pagkaaga nagpositive sa iya. Action firing line. Pwede nagsinala sa mga tao o sino man di gusto kiti enablang COVID-19 nga ini kadelikado gid. Kag amo re ginapa face mask kita gani ginapa social distancing kita pagkatapos ang ining COVID-19 patient number 19. We don't know kung anong iya sining mga aktibidad nga ginhimo dira sa Barangay Alihis. Online sa firing line. Sa aton nga linya dagod Barangay Kapitan sang Alihis Kapitan Donnie de la Vega, sir, maayong gabi dira sa imo. Okay, maayong gabi gid, Rex. Si Action Brian niya sa Action Radio, Action Brian Morden. Sige, Action Brian, tiyan mo tani. Live kita subong sa Action Radio Kap. Okay. Live ta subong sa Action Radio, matian ta subong sa Bugos nga Negros, Bacolod kag Western Visayas. Kap. So gire kami abi ano nang ginhimo sang pasyente nga number 19 man sang COVID diri sa Bacolod man da sa Alihis? Amo ni ang natabo Action Brian sa iyan nga sitwasyon. Sang May 26 nagabot di siya sa Bacolod. Dason gin quarantine siya sa Medalya sa may Panukoy. After sina, dapat tani ang guaya sini sa June 10 pa. Gapon. Ang magwasab na daw bilang sa quarantine, din quarantine sa 14 days mo. Di kung nisipon mo tani, June 10 pa ni sa tani magwa. Kagapon. Ang natabo, June 9 nga, nakagwa na siya, nagpuli di sa Purok Silita, diri sa Barangay Alihis. Nag-advance siya, ang problema, amo ni nga, why man kami kabalo nga, ako nga kapitan, why man ko kabalo nga, nagabot na siya, kaya ang istorya nga nakuha ko din sa mga tao, naging dagdag sa highway sa may Bangga Mormons. Tapos nagsakay siya sa tricycle, after pagsakay sa tricycle, nagpuli siya, tapos naginom-inom sila sang iyaman nga mga barkada, rasupad balay nila, nalima sila. Pagka June 10, nagwa ang result nga siya, positive. Susko. Amo nang natabo, Migo, Brian. So magluwas sa inom-inom, ano pagidang iban nga aktibidad niya? Ang tricycle nga ginsakyan niya, ang ginimo ko kagina, nag-lockdown ko yan sa hindi bilog nga silita, hindi man bilog nga malipayon. Kaya ang order ni isang doktora gina sa Sitil, tari di sa Barangay Alihis, sa Barangay Yol, nag-istorya kami kag nagupod kami plastar sa mga balay-balay. Ang sino nga suspected nga nakontak niya nga person, din lockdown ko ila balay. Magluwas abikap diri kita, magluwas kap sa inom-inom. Ano ka matuod nga naghampang pa ni sa basketball, nagbasket ni sa gym? Inaga ni bawion ko na kayang ngambal nila di sa ako nagampang. Ang nagsulong gali diya, ang tao ko nga gobra sa barangay, namo na nasakyan gali sa tricycle, way gali di sa kampang, namo na bawion ko ang gusto. Ako ni ginambang kagi na Migo Brian. Sige, bayan ta na lang na, no? Basta way siya nagbasket ya. Kasi kung kisa may message gali nga fake news, ang pinsar ko tuod, mana mo na kung kisa galala ko mag-interview nga, hindi kinpinsak to. Okay. So, ana tabo subong atong 5 nga naupod niya inom, ang balay nila sa Tutanan Kap subong na lockdown na ninimo, pati tricycle driver. Butangan ko kalat nga sila, hindi ako gid nga kapitan kag ang doktora kag convict, kag mga empleyado sang barangay, nga kanag personal sila kag ako gid nagambal kag si doktora, ang doktor sang Sitil, kag si Ma'am Urula sang
ng Dreaman nga nag-duty sa barangay nga sa health. Okay. Nga ko nambal sila diyan nga kamo i-lockdown pa kamo 14 days for quarantine. Ang nagpositive yagin pakuha ko gina sa city health nga office ginkatuan nila din ko gina sa ngapon. Okay. Ang positive. Yang di man nakabalay nga ginukdan niya gin-lockdown ko. Kagin tagaan ko sila kagina suportar sang food pack. Nga din man kay mayor nga ipadala diri sa barangay Galis. Tagang ginpansakyan niya pagid Migo Brian. At taga Malipayon in lockdown ko man, kagitagaan ko sila ginapudpak. Nga tag-apat ka pudpak, worth man naman 32 kilos, may 25 kilos, may ara nga unod ng 5 ka sardinas, mag-apat ka pudpak. Damo man ang makonsider sila nga makabenepisyo man sila, amigo Brian. Okay. Anong oras siya nag-abot kini Kap? Kung may ideya ka sang June 9? Ang nanuan ko lang yan sa nilang info, June 9, mga kuwan na sila, gindagdag lang daw siya kuno sa highway. Mga lang nila daw hapon, bala mo. Hapon. Okay, so kung ginbilin da siya sa may highway, nagsakay siya sa tricycad, ining tricycad driver, after nga nagdulong siya, nagbiyahe naman siya liwat. Amo ni gani ang ginakuan ko, Migo Brian, kay nakuan ko subong intelligence report, kung sino pagid ang mga contact person na nasakay sinadira kayong tricycad nila subong sang gabiyahe. Inpa-standby ko sila balay, na hindi sila magbiyahe nga duha. Inpa-quarantine ko sila ginati, buwas. Makuha ko mga messages pagid kung sino mga tao. Na nakakontak sini nga mga tao, sini nga nagpositive. Kabudlay. Atong upo dyan ininom Kap, ang iyang pamilya to, why na to slamin atubang paging iban nga mga tupad balay nila dira pagkatapos nila inom, ayhan? Diri kagina, with the support man siyang chairman nga si Manaluto sang Silita, na-identify gitanan ang upod niya sa inuman, kag among gikatuan among gina. Pasalamat man ko sa chairman support Silita, with the coordination siya, Migo Brian, nga gipanudlo, iya kag gikatuan ginamon upod ang doktora. Pero hindi pa ginaton Kap siguro mapiho nga naubos na na-trace ni tanan-tanan nga nakasalamuhan nila. Correct. Okay na Brian. Ang ako ni Moon was, makatari ko subong sa barangay, already ko matulog, for intelligence report kung anong gid ang mga story, pagid ang nagalapta di sa Purok, sa Silita, kag sa Malipayon, pagkakuha ko intelligence report, kung siya po supplementar ko na kag-lockdown ko man siya. Yes. Kap, nakapamangkot kasi ng patient number 19, kung nga nakauna siya pauli, magluwa sa ibang tungopod niya? So, ang nabatian ko kay Doktora Gina, sa istorya namon kay nag-meeting kami sa barangay Oldri sa City sang barangay Alis nga sila na nagapamersa nga magwa na sila kay kung hindi sila kung pagwaon dumarayot sila doon mo naginangin ko nabatian ko kay doktora na man klase batasan na yaman ginabulong ginapiho na ganing kabuhi ta marayot pa no. Doon mo na nabatian ko gina sa kay doktora Migo Brian. Bali amo ginaginambal ni Dr. Grace Tan ang silingon mo Kap? Oo, daw ang gati para na ginaw, Dr. Tan, doon siya namang gamayon nga babae. Oo, nga gwapahon ah. Oo, muna siya, no? Kasi ang ingredient judge sa mo niya, si Ma'am Urula. So, ang imong nga be-hurt subong, ang ini nga mga balay nga na lockdown na, may mga tanod tatukap, may mga naga-monitor na nga be-hurt sa ila? Ang kagina lang kami nag-start, Migo Brian, sa ngapon, sa buwas, ikuha na nasa namon up to 14 days nga sila monitoron sa ngapon bihert. Pag astan tanod ko subong ari ko sa barangay Yol, naging instructionan ko na sila, nga walang taon kag ipabantayan ko gina sa 14 days ang nila diyo na. Ang imo Kap nga panawagan sa taga barangay Alihis, basi sino pa tong iba nga na-contact nila sini? Anong gusto mo matabo dira? Dapat kadto sila sa barangay hall, mapaking-angot sa imo Kap. Go ahead Kap. Okay, salamat gid Migo Brian sa loob na barangay Alis. Kung sino ang person nga nakakontak sa iya sinisang sa positive diri sa Silita, dapat kadto ka mo di sa barangay, agud nga makakuha ko impormasyon kag kamo, madipindihan ko man ang inyong nga sitwasyon. Hindi ka mo magpakadlo, kaya ko kapitan way gani ko nagadlo, nga naga front ko sa ginatawag nga may mga
positive na. Kaya nga kung nga rason, Migo Brian, nga without the support sa pamuluyo sa ngalihis, hindi ini matap na ang COVID-19 diri sa barangay Alihis nga base bala magdamo ang positive. Palayo lang. Subong ginimo ko ni Migo Brian, ang sasilita diri ginbutahan ko guard, gin-lockdown ko ang karsada kag butangan subong sang tanod. 24 hours up to 14 days na quarantine for safety purposes ang pamuluyo alis nun. Pag diri na gid sa Malipayon kag sa Silita. Labi na gid ang barangay hall ko ni Migo Brian. Ari diri ang kagina gani nga matag kwarta sa social pension. Gin-declare ko nga gin-cancel dito ko ginbutang sa Region Fair sa satellite sa barangay Alis. I see. So meaning wala sang transactions anay dira sa barangay mo starting today? Hindi ang ako nangyabot si ganon nga mga damo nga mga okasyon. Hindi ko diyanay pag-ibutang sa akong barangay. Pero ang flowing sa mga documents, okay lang. Okay. Basta sila may social distancing ko sa barangay, wash your hands, amo nang akong ginahimo with mask. Amo nang akong deklarasyon subong sa barangay di Alis. Atong patient number 19 ginpakuha mo da pero ang nga family sini nga nagkalabili na dira sa balay nila, Kap? Ari subong sila ditanan. Kag ako daw pasalamat man ko sa pamilya nga naga-coordinate man sila sa barangay. Sige, dapat may kabalakan ang taga-barangay Alihis sinikap o kon wala man? Anong imo nga gusto palabot sila? Go ahead, Kap. Siguro nga kung mambal sa mga pamilya nga dapat mag-consideration kita tanan, magbinuligay, kaya hindi ini mabugat sa aton nga blatian, nga hindi ni maglapta diri sa barangay Alihis. With the coordination na sa mga pamilya kung sino pa na ang nila masugid, agad ma-identify ko, agad nga hindi na mag-spread out nini nga COVID-19 diri sa barangay Alihis ko. Napanawagan ko sa pamuluyo Alihis noon, dapat mag-ugyon kita tanan, suportaron tani ang administrasyon ni Mayor na with wash your hands, mag-mask kita tanan, kag mag-social distancing with curfew hours, huwag kita kapirdiyan. Ang ato ni Purgagod, siyang ato ni Hilti, ng barangay Alihis, hindi matamaan sa COVID-19. Amo lang ginapadangat ko, bilog na barangay Alihis ka palamati, uligan nyo ang aton ng administrasyon, na sundon ta, nga magbinuligay kita sa ginatawag programa sa gobyerno. With that, Cap de la Vega, salamat sa mga time. Subong nga gabi, sigurado kung taga-barangay Alihis subong medyo nahuwasan na sa kakul babangod sa imo ginahimo nga tikang dira nga paano tani matap kag baplastar ining pasyente kag ang iba niya dira nga nakasalamuha. Salamat, Cap. Good evening kag mabuhay ka, Cap. Okay, thank you, Gid. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang cellphone ni Cap, paghambal niya thank you, automatic bala nga ga-off, no? Bisan di mo pagtandugo, no? Kapitan Donnie de la Vega ang sang barangay Alihis mga kaksyon. Ginhawa mabla ni Kapitan bla ka panglaghap dagli sa mga na contact, close contact sining patient number 19. Di magkabala ka barangay Alihis kay dira lang nga portion ang ginakakulbaan ko Action Oliver ang tricycle driver nga nasakyan niya tinagbiyahi pag ito mo sa so, pag ito nakasakay da, no? Amo na ni gurong panahon, guro nga ang tricycad naton sa mabarangay lang butangan taya plate number ang tricycad for part na ni isang new normal na nga sitwasyon now. Ang barangay magbutang plate number sa tricycad para ma-check no sang pasahero nga mo ni nga plate number na sakyan kuno kay ina mo ni muna suggestion mala nang aton para masigurado taning lakat sang panahon. Action Firing Line. So kita mismo nagapangamuyo diri nga hindi na madungagan paning kabay pa ining na nakupod inom ang pamilya sa nag-upod inom ang mga tricycle driver to hindi man magpositive no sang sining COVID-19 mga kaksyon susko. Las 8:27 ang balita nyo nabatian dulong sa aton sang Evergreen mga kaksyon. Amo ning gwapo subong nga panahon kundi may mga COVID-19 subong iya. So dapat ang aton sinikaw galingon mabakod gid ang aton nga immune system. Magamit na sang Evergreen Herbal Capsule kay ni may ara iya sang pagbulig kung sobrang sugar mo dira, sobrang imo sining nga cholesterol, sobrang uric acid, sobrang asin, sobrang tambok mo, sobrang creatinine mo dira, sobrang acid ka, constipation ka, mag-Evergreen Herbal Capsule na. Kaya ini meron sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, plus pagid mga kaksyon sang calcium, magnesium,
zinc kag iban pa. Ang ini nga produkto epektibo ini sa pagbalanse dira sang lawas sang tawo. No, kay ini may mga sangkap nga turmeric, araman ang saluyot, balunggay, ampalaya, wheatgrass, barley kag vitamin. Ang ini produkto ginahimo ini ni sa idalom sang quality product ni Doc Hico Alternative and Health Food Center. Babakal ini sa tanan nga mga butika. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Pagbalik ko karon tagaan ko lang ni hostisya ang kubo, no? Nagkontrobersyal gining kubo sa may runway mo. Nagsinabat-sabat na subong mo, no? Nagligan nga adlaw gin presentar ni Action Dale Salazar ang interview na kay Attorney Joselito Bayatan, ang City Legal Officer diri sa syudad sa Bacolod. And according to Bayatan, may violation ang pagbutang sang kubo ni Barangay Kapitan Noli Villarosa sang Tangob dira sa kilid sang runway ngayon legalidad ito yung ginabasihan. Pero ang tawan tabi karon ko na no yung ara man sa part ni Villarosa matian sa karon nabi. Para lang gid nga maplastar ta niya, no? Kag ang isyo bala mamat-amat dula ini kag kung pwede kung kwaon giban ang kubo ta kwaon Kung hindi ti dira lang. Action Firing Line. Aba na karon pagbalik ta, pamatian ta isa naman ka ini sikat man nga kapitan ni Bacolod mo. Gahibi yang simana nga din magwa ngalan niya sa radyo. Action Firing Line. Karon pagbalik naton mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Nakaupod si Aksyon Brian Morden. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:38. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, ginaendorso taman sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. No? Sa sini nga panahon, dapat ugalion naton sang paggamit sining DTX 500 kay ini may tatlo taran ka diabetic properties guaranteed nga panubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar, no? Grabing diabetes man sa mo. Kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin makaksyon ining DTX 500. Para sa kompleto nga management sa inyo sining liver detox, mag DTX 500 kada adlaw kay ini may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang atay kag dugo sang tawo. Ini may araman sang mga ingrediente phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure nga stay active, healthy and fit, mag DTX 500. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. May napamangkot diri sa aton Balya Action Brighty, kumusta tuyak karon gali ang nakaupod niya sa quarantine facility ni patient 19. Ginaplastar naman na subong sa kuan sa aton sining IATF. Di lang magtawag please kay mabasa kita. Ari di sa Kawayan, no, may positive man ginalang nabalaan Sir Brian sa na napalayag na nato na. Kag kuan ni sila naka quarantine sila way na sila sa Kawayan na subong. Action Brian may ginhatag sa akon nga tablet nga guba na. Ang plano ko kon makabaton liwat sa second batch sang SAP ipakay o ko tani pero useless man gali kag ano to ang latest sa SAP. Action by man ipaagi ko no sa GCash. Ipa electronic to. Damo gid chiching buriching gobyerno no nga daw inablang ka balik awot gid bla no. Butang kalayo. Action Firing Line. Nagtagi mo sa ismail subong para likaw sa kurap. Ipaagi nila sa electronic i-action Oliver. Ting iban pa ano ka naman ma-application ka naman sa electronic naman. Ting pinakapigado da karon na may nano dogalibog ang ulo ko. Action Brian Morden. Action Firing Line. Inang manog pakilimos dao. Manog scrap. Ano man ila ideya sa electronic man? Anato niya ang pakdulon diya sang gobyerno, ang mga kurap kag kawatan nga mga opisyal nga mong may nagapanagtag tadlong iya sa 6 mil nga ini. Action Firing Line. Di kay hasulon tayang tao sa mga electronic ni pagi sa muni-muni mo na may con 4 piece kay mo ya kay sagad ka na permi pa bangko. Tini mga pansamantala malaniti ano nila ni man. Do ka budlay gid yan mo. Dapat lagson diya kung paano panagtag ni nga hindi makurap sa ngaton sini mga kurap da sa gobyerno. Action Firing Line. Di kay hasulon tayang mga tao iya sa nga sitwasyon. Las 8:42. Parti sa second tranche nga ini, Negros Occidental, wag na kayong umasa pa. Kaya according iya sa DSWD, ang probinsya sang Iloilo City kag Bacolod gid lamang sa Region 6 ang nadala sa ikaduha nga wave sang tranche, sang SAP nga ini. Action Firing Line. Ang Negros Occidental wala. Huwag na kayong umasa pa. Action Brian Morden. Action Firing Line. Okay, daligid lang mga kaaksyon, ano? Kay Ario, nagligad nga gabi sa Report Action Dale Salazar. Gusto tani tuldok ka ng kubo-kubo ngani mo, no? Damo na ginikuan sang kubo-kubo ni. Ginpahayag diri ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, no? Ang City Legal Officer sa Bacolod nga may ara gid sang bayulasyon ang pagbutang sang mga kubo sa kilid sang runway dira sa Old Airport, sakop ini sang Barangay Tangob. Actually, runway nga ina ginapanag-iyahan sang PAL, may portion man na ang kaap, may national owned by national government man. Una, dirigin palayag ni Kapitan Olivelia Rosa nga ini nagapundar sang nagalikom sang pundo sa Barangay Council iya sa Tangob Women's Cooperative. Nga mo ang nagadumala sang 5 ka kubo nga ini, no? Para kuhaan sa mga para tambayan sa naga-ehersisyo, kapihan dira to kun ano pa dira nga pungkuan. Susunod diri kay Bayatan mga kaksyon.
Nga ang palayag ni Kapitan to naglisensya sa kuno sa Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP. Hambal diri ni bayatan siya why man to siya nakalisensya to. Oh. Sino bingga sugid siniman ha. Why man siya kalisensya to tinagbutang ni sa kubo-kubo ni Dras Kapitan Villarosa. Ting nakabig na ina subong da nga squatter ina. Action firing line. Tapos sambal ni bayatan diri negosyo ang negosyo ina nga wala sang business permit gikan sa syudad. Dapat pagigkuno nga mag-comply ina sa mga legal requirements kaangay sang BIR registration. Action firing line. Gin-question man diri sang abogado sang syudad nga mayara dapat sang resolution gikan sa sangguniang panglungsod o kon barangay ang pagbutang sang kubo. May approval ina sa budget officer kag mga officers sang cooperative nga nagadumala sang negosyo nga ina. Oh, di lang tawon tabi kay dason nga semana daw ipademolish ginaya ni attorney bayata ng kubo udakap. Action Brian Morden. Action firing line. Sino gibing tagiya sang kubo na cooperative ina ko may personal ina nga tagiya da. Ang bot silingon ni Kapitan da ngin butang da kay bulig sa mga naga-jogging at tapos jogging pwede ka na kakapikapi bakal ka tubig kag nadula da Blackson Oliver ang mga hold upanay ang pinatyanay nadula da ang kinawatay bangod sang kubo ng ina kag nadula man ang romansahanay. Action Brian Morden. Action firing line. Ginhimo na dayang lodging house iya sang una mo. Oh, why na daya sang kubo da ginhimo na dayang lodging house ng ibanda karon kay ginplastara ni Kapitan Villarosa sang kubo dula romansanay. Alangan man di madula nga siya mismo mong gatiner to ya. Action Brian Morden. Action firing line. Pero dali gilang bala katawgan ta si Kapitan Villarosa abe. Kay kabalo kami mga points man di si Kapitan Villarosa parti sa mga permits, parti sa pag-lisensya niya sa CAAP kag kun ano pa. Online sa firing line. We have controversial. Tawgo ko na siya controversial ang Kapitan kay sikat yung ngalan niya sa Bacolod. Kagkaagi naman niya konsiyal sa Bacolod mo. We have Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa Kap. Maayong gabi dira sa imo Kap. Kaming gabi Action Bike kag maayong gabi gid sa tagplamati mo sa programa mo Action Bike kag labi na gid sa pumuluyo sa Barangay Tangob Action Bike. Aha. Okay man lang si mo tawgon ta kakap nga ano man ng controversial fiscalizer Kapitan ano din nang nami si mo da Kap be. Okay lang ko Action Bike sa Action Bike. Okay lang ko. Hindi, isa-isahon ko na ni Kap kaya kon oras medyo gamay-gamay gid abi. Una dire hambal ni Attorney Bayatan Kap nga wala ka nakalisensya ka sa CAAP Kap o kon why? Kaya why ka to kuno kalisensya mo? Action Bike da sikon ko lang kita. Una Action Bike no simple galain-lain dira ang mga kaapa ni Chair no. Isa lang Action Bike ginatindugan ko. Ang kinatindugay ko Action Bry, tagabantay ako sang kwarta sa gobyerno sa Barangay Tangob, public ka man, government ka man, o private ka man Action Bry. Tagabantay ako Action Bry. Bisan balay na Attorney Bayatan, ginabantayan ko Action Bry. Action Bry sa matuto din nag-istambayan ko na sa una, nagpakudal ako Action Bry, wala na ko naglisensya, no? Kaya sa pagka-insindi ko Action Bry, partner ko ang CAAP, kay gobyernong CAAP, gobyerno man ko, kagabulig ako bantay sila ra. So, may damo na relieve na pulis, nakapatay, damo kaso Action Bry, no? So, kinutihan ko na Action Bry, no pantayan ra. And then, naglain si Tong Chimpo, so, daw ginhimo ko nagkudal ako ginhimo ko disaster center naging kudalan ko so nag-react ang CAAP Action Bry nag-react siya so ginpatawag kita siling ko sila share ko aon ko na siya anong tinutuyo dra Kap siling ko disaster center ko ina kagdra kami nag-estan sa mga tanod ko nagabantay sa mga kawatan kag nagarinambol dira siling ko kag naga-position dra sa mga adik kag naga-exchange sa mga illegal drug Action Bry. So, dali ako makagiho kung ako sa sentro. Ang pumuluyo da Action Bry, kabalo ka man, Villas Pranza, Utso, Seaside. So, dali ako ka man ni Action Bry. So, nag-react to ang
kaap. So, ginpastar ko kung ano ang kayuhan. So, nagkumporme sila action by. Kaya kinanglan ko bla authority, magpantay sa propiedad sa gobyerno, kinanglan ko bla authority, magpantay sa pumuluyo sa tangop, kinanglan ko bla ina-authority action by. In short, Kap, para makuha lang tayo, in short, ang kaap nagpahanugot gidya sa imo. Nag-anugot, kaya hindi ko napag-mention ng manager kay Cam and Goes, basta kaap lang action by. May mga memorandum of agreement kamo, may pinirmahan kamo di Kap, or verbal gidamang? Verbally kay sunod asaya ginahambal action by, automatic ako nagabantay sa propiedad sa gobyerno. Tungod may mandato ako, private ka man, gobyerno, government property, akong tagabantay. So, in short, nakumpirmahan na kami action by. Okay. So, nag-abot sa Hulyo, kung nadumduman mo, 2019, nagpapanaog si Presidente Duterte sa executive order in illegal structure. Nangayo kita. Nadula. Sa amon istoryanay ni Kaap, nangayo ako bulik i-remove na tanan nga illegal structure sa sulod sang runway kay amo ina ang problema ko action by. Kay hindi ko ma-monitor ang tao dra magsulod, gadala drugs, gadala sang ginawatan, hindi ko ma-monitor action by. I see, So nangayo kita bulik kay Attorney Bayatan sa City Legal na i-remove kanang illegal structure suno sa or sugo sang aton presidente. So gin-decline kita action by sa City Legal tungod ang balos nila kumo kapitan ako, medyo may puder ako sa pag-illegal structure sa runway. Ang pag-illegal structure, pag-remove na action, kinanglan nato na sang mga sa relocation site, musuwa na ako kapasidad sa relocation site. So nagkalmahanay na da, natula ang nagtaway na action by, nadula na da mga tinuntuhanay na da, nag-abot ining crisis action by ining COVID-19. Hindi bala, nag-execute kita, no? So, padayon ng aton pagbantay dira, pero may kudalan ko na action ba, okay na kami sa kaap. Nag-execute kita, siyempre, bilang kapitan, nagsako kita, no, sa pagsuportaman sa reporting sa syudad. Dasig-dasigon ko na action by, nag-execute kita action by. Nag-execute kita, so ang tao nagwa, nakita nilang runway tawhay na, nag-jogging sila action by. Nag-walking, nag-jogging, nagsumba. So nagdugang pagit ang problema ko action by. Kanong imuon ko, pantayan naman ang with mask, kag social distancing. So, aga para na ko da action by, kag naman ako mapuli, naka-standby ang tao, no, action by. So, medyo tawhay action by, no, nag-jogging tao, namintinar ko action by. And then, ang mga iban nga na sa gobyerno gawbra, nangayo naman sa akon sang pabor. Sila nga kapwa, hindi kami pungkuan ba? So, nag-ideya ako, nga makapakal sang kamali, kaya lang naman ang pumpuan sa monoblog, magkuba, hindi sila ka-relax. So, nag-ideya ako na makapakal action by sang kubo-kubo. Ining kubo-kubo action by PRPR lang ni sakon. Tungod taga-tangob, mga taga-singkang, taga-takuling damo ang nagapungko na action by, no? So kabalo ka man action by, inatanan libre. Kung mo ka maalam ang taga-tangob action by, maalam ang taga-tangob, nanilag sila action by, hindi lang taga-takob na benepisyo da, taga-takuling man, taga-singkang man, nanilag sila kung ano ilang magpartahan. So naglisensya ining women sa akon, nyakap, mabaligya kami sang kape, tubig, siling ko sila, kabudlay na karon, magdinugok, tao da, social distancing, maproblema naman ako, nya kami bahala kap, mangayo kami bulig sa tanod. Muso nagtugang kita tanod, para lang magbantay action by, nag-hire ako 20 katanod nga magbulig dira magbantay action by. So, ang akon pagka-intindi action by, wala kami hindi namon kinanglan permit magkuha BIR, magkuha sa City Hall, kay fundraising activities amon action by. Hindi na permanente. Hindi na permanente. Buwas mahalin na kami, dason si Mana halin na kami, makuha kami ang permit karon nga sa computerized ang permit. Nga business permit kay mo kay pwede na anytime dulaon da. Nakasiling action by sa local government code. Fundraising activities, no need to comply. National permit, local permit, tungod, base palo nun kami dason nga daw, subong inapalo na gani kami, kung nagkuha kami AB permit,
Kundi pala mungol kami nga tubig malang. So ina tanan action by wala na problema kay i-remove yun na. Kay ako ang malipayon action by kung ma-remove na. Pata nga, the point is, nga unahon nyo kay ang barangay na iya, anytime man lang na iya makuha. Nga hindi nato unahon tanan. Kwaon nato nira ang wala man kami action by sang inang duta mo. Manamo sang duta na. May abala mo inang duta action by may labo Department of Tourism, kaap, barangay, syudad. So nga ako lang ginatindugan action by. Gabantay lang kung manugbantay na action by. Wala man tas nagano ko palinon tadila nila. But wala problema halin man. But ang punto ko action by mo ni. Why not abi ang Department of Tourism, kaap, si DILG, si City Legal, at si Barangay, mapungkuan ina action by na dapat gusto ko action by isira ginadira para wala na ko action by ibantayan. So una-una ang gayo amo na lang ginagurong mahimo tada para iwas kamog hakwaton mo ng kubo nga inakitigin donate mo lang si imo kag ipasira way na dapan sang entrance na way na sa may makajogging tapos ang istorya kap. Yes, action by wala gid may problema. I-remove sang City kay amo nang ginaayo sa akon sa kaap. Nagapangayo man ko bulik sa City Legal na i-remove na tanan nga illegal structure. Wala ko problema action by kay nga akong tinutuyo disaster center ko na action by. Gina-stand by yan inaya sa mga tanod. Kung magambal si City Legal nga mahalin na ko action by, para mo City Legal na sila, sa mga abogado na sila da. So kung may makukun anong kagustuhan na action by, hindi niya dapat tawayan. Correct na. Wala siyang dapat tawayan da. Pag halin niya na action by, but kung halinon mo da, si barangay lang yan palinon mo, how much more yung mga nag-illegal? May araw pag may mga illegal structure pag idaigalikap nga dapat ululupod kamo da nga pangkwaon tanan kung gustohon gid man. Nagdugang nagsulat na ko ina sina action by nga problema sa City Legal. Decline nila ako. So that's why wala na ma-remove da. Si por santo unahon miya remove yang barangay nga kapilan ako magsulat sila nga illegal structure action by. Ang illegal structure sa Barangay Tangob, nag-absan lang COVID, wala ko katapos-tapos action by, kay Barangay action by. May kinatawag kita action by seal of good governance. Kung anong problema ni Barangay, madala ka na sa action by sa syudad, no? Ara si DILG, ara tanan nga assistance ibulig nila sa akon kay may seal of good governance. Hindi pwede action by nga pabayaan ako sa syudad. The same manner nga ang syudad whatever sa programa nila, ara action by may ara sila gan invitation sa akon sa mga sa tanan nga programa nila sa CDC. Hello Kap. Ara ako tanan nga mga kon ara ako. So, hello Kap. Pasensyagi ko Kap ut don nagigaguro Kap may aksidente abi Kap ho. Pero daw na-explicar na gin man nimo tanan ang aton pinaka-ending point diri nga sugot kay imo nga kakason ina ang kubo pero tanat na ubos dira wala sang may mabilin kag sirad-an ang old airport. Sige. Para sira, para wala may sunod, wala na ko bantayan action by. Sige. Wala may problema. Dira lang tanay hasta ka papasensya gid ko Kap ha. Kay may aksidente kita may gabusong ko nga involved. Kap salamat may gabi ka mabuhay ka Kap. Salamat gid action by. Sige salamat. Pasensya gid Kap ha. Sige dali gid lang kay dinadingakon nga diri na lang ko no? Tani ma-flash pa ko tani mo. Flash report kid diri na lang kita maagi pasensya gid ha. Diri na lang ko Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Dalagi lang may aksidente, Patrol Action John, good evening. Mayong gabi sa Bray, mayong gabi sa tuntanan nga mga ka-aksyon, isa diri ka vehicular accident na nagbuntad sinigilang mga gabi diri mismo sa area sa Atubang sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Diri sa area sang Dalan Lacson kag Atubang man sang board or diri sa may pasulod sa may barangay 18 area action Bray. Involvado diri sa aksidente nga naguntad isa indika SUV pwede ka magsala Toyota Fortuner nga nagaduag sang puti kag isa ka pasahero nga jeepney nga may biyahe inisa nga Bata Libertad no. Initially pwede ko nakatunog diri iti problema kaya sakay sining isa ka jeep puno ni Action Bray sang mga pasahero man no. Ikaw ang driver niya sang jeep anong ngalan mo no? Neil Villas pero na may dat kwenta ano natabok kay na no? Gay na ko dayaw talagan gulpi lang naglagabong ang likod ko. Oo. Ang ano kagapunto or di gidlagan ni
East Pasig Inay. Inay, okay, inay kadlagan. Alin ka sa may south, pa north ka na, pabata. Oo, Yan. Tapos nung ano demanda mo, di salakyan or dupe? Why, salakyan di. Galing kay nag-amo na, nagbalagbag na ako ng salakyan, no? Oo. Gawa nung pagkabunggo, ya bala, nakibot, puti, why kumanok ba? Tudo? Tudo, kita mong igo, yaw. Iwasak ito itong sa left side. Hindi siya nakabunggo dito sa buli. Aro sa gilid, oo. Puno ka, no? Puno. Oo, puno. May nagabusong. Walo, ano may nagabusong sa likod. Si ano nasabot na nagabusong? Tapos yo to naglaka to nagpuli to kay gusto ko man sa may nano galing kay ang iya gusto kong pa-check up sa blaw. Okay. So nung matabo ni karon sa ano ko na wait na nakabalo kun bubog sila no. Bubog sila mo kaya mo ng plasada kada mo nakakundi nga ano sa mo ng dasig badlagan niya damo tao. Okay. Nung Neil Villas no, pila na may dagire? 50. Kagawad, ang gabi, kagawad Jonathan Diaz, kito ano kayo natunog? Ato todo, Oo, katudo sa iba, kamo na bation, kita barangay hall, kagina. So, amo to nag-responde kami ukod sa mga tanod. Tapos, dinalaga na malang ang mga pasayro. Actually, may mga pasayro, siya nga call center agent, amo to naglakat. Tuging, at least, kadi kagina, ang pregnant na woman, nga 7 months, nga gabusong, pati kay lilibio na siya. So, ginpagaan siya papel, kag ano nga, ibutangga, kung ano ang batsyag niya, kag ano nga lang, yung detalye niya, kagihatag sa investigador, para at least, naging advisean taman siya nga makadto siya sa hospital. So siguro makadto pa siya sa pamilya yato pag mapa-check up dito pa ng mga resibo para at least kung may arrangement sila tomorrow so ang investigador kag duwa sang driver at least mapakita kay tibudlay to kay tibang bata ay naglabog siya mumay lang kay mga divide na ang mga pasahero sa likod ang jeepney amo to nga dumi mga may ara pa nga na divide amo to nga hindi gid masyado ang ano to nga nagtabog siya sa tatlo ka pasahero. Okay, at least lang sa pila. Actually, nag-cause man to pain sa iyang tiyan. So, ang bakot sa iya, mapa-check up it siya. So, mapuli siya sa pamilya niya. Kaya wala, hindi niya ma-contact. I think mapa-doktor siya. Tapos, kung open man lang or obigay niya siguro. O kung dira nga mapa-check up ang iyang tiyan. At least nahatag sa iya, nakahatag sa iya nga masulat niya information. Kag iyang nabatsyag. Pag inatag, ito din sa investigator. Kagawad itong duwa tong sakay asang SUV lang. Oo. Actually, hubog sila nga duwa balanon. So, I think sa mga 50s, so edad nila nga duwa. So, hubogid sila nga duwa sa balanon. So, todo gid ang iyan sa likod sang bata, Libertad, diri sa may left side, sang Talakaan. May lang kay ang gabusong, ari diya sa may right side. Oo, kay kuwara sa left side, di amo gito tan, siguro grabe, pag itong impact sa iya. Kagawad, thank you kita. Sige, madamong salamat. Kagawad Jonathan Diaz, kaysa din na reaction by sa area. Actually, yung duwa ka mga lalaki, sa aton inis nga pagpamangkot, nagapangita ni sila ilimnan. Hubog na sila nga daan, halina sila sa may north, kulang pa. Naglibot sila di ko no. Gilibot nila ang bilog nga Laksol, isa sila Aksumbray, bukas ng ilimnan, kay mainom pag sila tani nga duwa sumupod. Diri nga do pareho lang man sila edad eh. Mga tapila na ganang edad nila? Mga 50 years old din above na ni Aksumbray. Edad na galing eh. O may mga edad na and sa ginaon istorya kay na hindi nakabalanse, no? Eh siguro yan at sa probinsya sa Macaulubog nga Limnon. Kita nila to nagadapta dari ang mga parts ng iya nga salakyan. Kaya ang left o kon ang right na side ng salakyan niya kung facing dito sa north, nagkarawasak ni wasak itong iyang suga sa pinaka portion sang salakyan ng Aksumbray. Pero ining duwa nga nagasakay sa private, di kumusta ni sila yakson dyan? Ang duwa, wala man sila nasamaran, kaya do wala siguro ginado initially do may nakabunggo ko nung sa passenger side sa dito sa lakyan. Kaya kaya wala pa kabatsag, kaya ara pagro ka sa Kaulugbon, Aksumbray. Pero ang sa mga pasero naman siling jeep, ang mga call center agent, kaya puno siya. Ang jeepney may 8 pulo ka mga pasero masakay. Tanan nagbatsi na kay may office pa to evening shift. Nagingagaw na lang sila, wala na ganun na record. Pero itong nagabusong to nga doon na amog itong kinakakulbaan nila kay 7 months old. Nagingagaw anay puli Aksumbray kay may kinanglanon siya nga mga papeles siguro. Kay para makapagin una pang papilis when na nagdikta sa ospital, ipasunod na lang to. Gani, amo to malikagawad kay na nga ayo ginila nga ari na magdistabok ang ospital ang regional.
galing kay wala gid sa action line naglakat gid siya no. Basi ma-manage siya malangro kung galingon niya. O gani man. Sige, action line mo na no ang ngalan ni karon sa mga persona nga sakay sini masakyan makuha na tontoron na kay Sir Jimena, top investigator sang police station number 2. Plus report gikan sa patrol ang tagdibot sa Bacolod Action John Diaz una sabta na sa aksyon sa Bacolod Action Racho. Salamat aksyon dyan. Balita sa patrol. Amo na ning sitwasyon tas ang pandemic. Ngayon iba nagalibot pa kag magpangita ka ilimnon. May tani blakon way lang binungguanay pero biktima pa sa aksidente ho. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ay sus ko din yung huna-huna las ni man. Aksyon Firing Line. Sige, Life Extension Vitamin D3 Mac-Action gina-endorso ginaton sa inyo pampabakod sang immune system. Plus ang ida sining Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3, initanan mga produkto sang Life Extension Philippines imported dinilhin sa iban nga pungsod. Gindala sa aton diri sa pungsod Pilipinas para makatilaw man kita sa benepisyo para sa ikaayong lawas. Mabakal ini sa mga butika diri sa Bacolod, bisita lang mo sa GA Esteban Building, Lacson Street, clinic na nila. 100 Burgos Lacson Street sa Mac-Action. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon Firing Line. Kanugon sa interview ta kay Kapitan pero tiyan mo naman to no nga luyag niya mag-istoryahanay with the city, with the CAAP, with the DOTR kag gusto niya kundulaon giman ang kubo dapating mga illegal structure da ubuson kag sirad-an totally ang old airport Action Oliver para way na patas ta. Aksyon Firing Line. Okay ginang tikang imo ka pa para madula na dang problema. Upon sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Canto, Station Manager Action Una Magbanwa, sa technical side we have Action Oliver Pason with Action JM Baikin sa News Center kag backup manaton sa mga gabi sa aton nga pagpangalaga ng Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line, maglibati ta buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.